sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyu sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ini ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Yes, good morning sa atong mga tagpalamate. Ini ang inyong kubos nga alagad, Konsehal Israel Ising Salanga sa syudad sa Bacolod. Ang hatong ting cover. Ano na ito sila? Alright, live kita subong, Palm Sunday subong, no? So good ang aton nga Holy Week. Of course, kung na lang siguro. Sige. And of course, sa bilog nga Negros na nagapamatis pong sa aton, good morning gid, no? And sa bilog nga syudad sa Bacolod, good morning. Sa buong aga madamo ang aton nga topiko. Yes. Madamo ang aton nga i-discuss sa buong aga, especially nga nag-change ang aton nga protocol, ano? Yesterday. Nag-maintain. Yes, what I mean is every 15 days naga-change ini ang aton nga protocol. So may declare naman last night si Mayor Bing, but ang good news is MGCQ sa gihapon ang syudad sa Bacolod. MGCQ. Luyag taklarohon ang nagalapta nga balita. Kay kapila na i-reiterate ni Mayor, kapila taman i-reiterate sa aton nga mga Facebook o sa social media nga hindi sagay pati-pati, hindi dayon mag-click sang share. Kung makita nyo ni nagalapta nga ara kuno sa ECQ or may lockdown sa syudad sang Bacolod kay ti pangpatalang gid niya. But in fairness man sa nag-post sina, ginklaro nila nga ina siya memory, balok ang Facebook may memory ini siya. Yes. Kung hindi mo siya hungod man bala nga ma-post, may mga tao gid mo nga makibot sina. Ilabi na gid ang Metro Manila subong ginpaidalom na sa ECQ. So bali yung tao pupot, ano ni? Kung hindi mo siya maklaro, kulbaan man siya. Correct. Kag mag-create sa confusion. Kaya bulok ang social Create media siya nga daan subong. That's why dapat gina-filter nato ng aton ginabasa sa social media. Because if hindi siya fake news, ma-confuse ka. Kaya katulukon, takablo ka every year, gadi man, di man niya ang face, special ang Facebook, no? Sang kakatabo si mo bala a year ago. Yes. Memory ang tawag memory. Yes. So, pero nagatibindi, gihapon sa imo, kung i-click mo ina, i-share mo ina, ang memory, ikaw lang nakakita mo. But kung isa nga daan, ang aton cellphone, mabutang ta sa bulsa ta, di wala ta kabalo, yung gasigi, di click, dahil labi nang gidi wala mo malak, di basi na forward ato nga balita. yun. So, klarohon naton, wala sa lockdown sa syudad sa Bacolod. Kina-maintain lang gidi ang pagka-stricto sa ating protocol because why kita choice. Ang ibang tao nag-criticize ang syudad. Yes. Nagambang nga mga wala ka mo da tupa, wala ka mo da pulos, kita pa budlayan yung pumuluyo. Wise la kabalo nga tanan nga effort. Subukan rin na, klaro. Tungod nga siktuhan ng protocol. Tungod wa kita nag-allow nga mapinagusto ka mo diri sulod sa syudad sa Bacolod because kung wala ka mo sa RT-PCR test, aga-require kita mo. And we will criticize. Ang pinaka-importante mo na. We will criticize. Grabing waswas ang pumuluyo sa aton. Diyan, basta nga kamuya sa Bacolod, hagad pa kamo daya protocol. Iba niya nga kahapos man na magsulod sa ila. Nga kamuya mabuta, require kita mo yan. Pagkatan nyo kami this through the saliva test and RT-PCR test. Sa iba niya katawahay man lang nga kamo tagapabudlagi kita mo. May nagambal pag today, very clear ang resulta. Amon na resulta subong. Hindi kita lockdown. MGCQ kita sa gihapon, hindi amos nakadako sa atong cases dire. Because of that strict protocol nga ginasuyaan sa iba niya tao. Kag nagambal sila nga wala ka mo yung nagasunod ya sa NITF sa National NITF nga stricto ka mo gihapon. Tungod sini. Correct. Specifically tungod sa sini nga purpose. And makikita siya sang Friday
Ang Metro Manila, naka-record na naman, hindi Metro Manila, ang Bilog nga Pungsod, naka-record na naman sang 9,838 ka mga kaso, pinakamataas sa isa na katuig nga antos naton sa pandemic na, sige yan yung pag-hit. Imagine 9,000, almost 10,000 Oh. in a day. In a day, In ang a kaso. day. Oo, langgit. Sa mga nag-message ako, langgit na nag-live pa kita subong sa programa na to. Pero madamo sa mga nag-inquire, hindi ugid naman sabat isa-isa pa sa subong. No? So, isa sa mga topic natin dugay-dugay is ang latest ng mga protocol. Ang latest ng mga protocol nga dapat i-observe natin. Yes. At travel protocols pala. Sa mga masulod rin. Because last week, grabe ang problema nga natabo diri sa aton sa syudad sa Bacolod. No? Because of the latest niya guideline ni IATF bala nga hindi ka na sirado ang ato niya mga border because of the NCR, Bulacan, diba? Gina-identify to, no? I-clear ta na karon kay damo-damo ka pamangkot kay nabutang nila sa region na protocol is that ang hindi lang pwede makasulod nga mga non-essential but silungon sa non-essential amo ni silang mabisita, maten sang kasal, maten sang lubong, etc. Nga ako no yang Cebu nga hindi man pwede. Kay why man siya nadala sa kuan. Ang syudad sa Bacolod yagin di lagi yung klaro tanan sa nagligan nga hindi lang anay for now magbaton sang non-essential. Hindi, syudad sa sa Bacolod, Bacolod, region gito yung nag-decide. Ang region ang nag-decide. And National IATF. Amo na ganang confusion nagasulod kay NCR ang East NCR ang inambutang. Oh, very clear ang ginhambal ni National IATF kag ni regional. Wala na may masulod nga non-essential. Meaning makasulod ka lang kung essential ka. Kung importante. Question, kung may transaction ka to because ma-abroad ka liwat, may ara mo na mo. May mabalik na ko obra, need ko magpa-medical, need ko magbalik na sa Manila. Makasulod ko hindi. Nabilong ka sa essential. Because very clear dira, nga hindi ba lang medical or frontliners ang definitions ng essential subong. Correct. Kung may ara kaya business transaction for example dito or employment ang purpose nimo, pwede kaya katabok from Bacolod to Manila. Pwede Now question, ginamodamo subong sa nagareklamo, because stranded sila, no? Dito sa Manila, wais la katabok dire. Nag-istorya kita kay Councilor Cindy Rojas. Actually, nag-appeal si Councilor Cindy. Amo na natabo, gintagaan niya sang ESPAS. Why na subong notice of coordination? Why na? ESPAS na. ESPAS na. Nga amin gina-approve siya, pero wala gid pasakay. Nag-appeal na siya actually sa mga airline naton. May isa lang gid siya ka airline, wala gid nag-allow, why nag-consider, bla. Gin-post siya. Yeah, exactly. Oo. Ang iyang appeal sa Musone, may nakapa-RT-PCR test na. Di man mahal na ya ang swab test. Pagkado pa ng pumuluyo natin dito. Correct. Sila nga, tani, ibatuno nyo, bisa na lang sa Friday or Saturday. Kaya negative naman na sila. Ang atabo is, wala kayong bato ni airline. Despite nga may ara na sang ESPAS. Kung tulukon mo, ang nag-approve sa ESPAS, si LGU. Si LGU. Kita diri sa Bacolod government, kung gina-approve na siya, gin-check na ng papeles siya. Na-screen na sila. Na-screen na, kag-approve ni siya. Dapat for humanitarian consideration, batunon nyo tani, si airline yung why nagpasakay. Taruhon, tagit kita mo, nagka-complain mo. Si airline yung why Pero hindi man sa nag-consider. clear ang basulon sila LGU na naman. Exactly. Why na mahimo si LGU? Because hindi naman niya kontrolado yan si airline, no? So sa mga na-stranded, nga why nakasakay, taruhon naton. Gin-approve na siyang inyong ESPAS because gina-ichindi ang inyong sitwasyon. May negative na kamo, kag siyempre maluway ka man sa pamuluyo naton. Galing ka may mahimo. Kay tungod hindi man yan under sa amon, hindi man yan government ang si airline. Isa man actually ang way nag-approve. Okay? But laruhon naton, question, what if wala ka nabilong sa restricted areas like NCR? Makapuli ka hindi. Makapuli ka. Kung ato ka sa Cebu, ato ka sa Palawan, kung ato ka sa Mindanao, for as long as ma-comply mong imong requirements, kag may RT-PCR test ka nga negative, makapuli kaya bisan returning resident ka. Returning resident, yeah. Pero ang nagpamangkot is non-essential, for example. Amo niyo. Because mas mahapos na i-identify ang essential mo. Automatic na ya. Kablo ka mo niyo. Ang guideline, grabe confusion. In white discussion sa non-essential, kaya clear gid nga essential lang. Essential lang. So solve ta. Solve na Dili tayo sa returning resident. Mas dako diya subong ang Sa confusion. una, LSI na ang tawag. LSI na si tawag. Why naman subong returning resident subong ang kakatabo. So klaro naton, pag hindi kayo nabilong sa restricted areas, pwede kaya kapuli. Pwede kaya kapuli ya. Very clear na ya. Now, ang OFW and ROF unhampered. The same. The same. Why kayo problema ya? Sige, amon sugat, sige repatriate namon niya sa mga OFWs. Kag why man nag-change ang ating protocol? Lastly, ang APOR.
Ang apor. Anong apor? Stricto subong ang apor. Dapat gina-require nigit subong saliva test or RT-PCR test. Nga. Because ang nagsulod din nga positive last week. Correct. Apor. Bisan magdiligad pa. Nga Oo. nag-25 to kabilog ang kaso sa last week. Oo. Tungod nga do 4, 5 ang apor. Oo. Now question, ang mga tagplamati, tati nga agit pa sulod nyo nga negative. Because, that's a ganit ka budlay, bala i-discuss ni kay, hindi kami kabato sa National IATF guideline. Tagambal si National IATF nga si apor is unhampered. Hindi pa questionon As long as apor. As long comply. as para siya Na-comply niya. employment Employment record, niya. certificate of appointment rin sa Bacolod. Question, ti hagat restriktuhan ang returning resident. Hagat restriktuhan ng OFW. Hagat restriktuhan ang essentials. Tapos ang apor paggustuhan ta, simply Correct. because big time ang ila company, sila pag hindi ang nagadala diri positive yung cases. That is why Correct. subong, mga kigman akong whatever reaction dira sa mga big time yung companies, ma-require kita subong sa saliva test or RT-PCR test sa apor. Kasi sila nagabit-bit diri sa mga cases because unhampered sila as per National IATF. Correct. So ginastrikto nato yung ginastrikto for the sake of our people. Protection sa pamuluyo diri. daw wala ka ganibutangan sa imo buli, nga kung hindi ta magsunod sa National ATF, siya ang kaman. Nga nagmando na tong national, kamuya pati katiga ka mga LGU. Karon, kaya ginpati na naman ang national. Naugtas na naman. Ayan, bot. Way pa singatuan. Amo mga sa vaccine. But Sunday, subong medyo ihagan-hagan tan. Ihom tan eh. Oo. Pero, Counselor, aton makaupod subong aga, ang isa sa mga staff ni Councilor Cindy Rojas nga mismo naka-experience siya nga nag-positive siya. Yara sa subong sa facility kundi ko magsala. Ato ni na siya. amo na. Tawagan dugay-dugay kay para at least mismo sa iya. Dugay-dugay pa, subong na. Subong piti, subong. Na-introduce mo nagiman lang. Oo. Pitawagan basa. Ang amo niya tabo. Hello. Okay. Okay pa. Way pa? Ana. Okay pa gani. Hindi ka ba sibilang Introduce ko pa lang ito ng oras ta. Okay. Ini siya nga frontliner. Frontliner ini siya for 11 months na. Kablo kadungan tiyan nimo. Pag-assign sa akon sang ni mayor kag sang syudad sang Bacolod niya mag-handle sang OFW and ROF. Sila man ni ang nag-handle sang LSI, upon returning resident. Isa ni siya, main man siya actually, head coordinator ini siya sang repatriation, meaning every single day siya niya nagasugat. Sila ni Councilor Cindy Rojas sa tanan niya mga returning resident o kung LSI during that time asa nag-struggle kita sa pandemic. Asa ako naman niya, ang akong dili nga main man si Jazz na nga ang aton niya very close gid niya si Jazz. Unfortunately, si Jazz why gid naka-survive, no? Amo na sila ko ang akong dili papel as OFW repatriation head is bittersweet man, no? Ano bang makabagang na-achieve ta ang goal ta to repatriate and to help OFWs, but at the same time masakit-sakit But nga parte. unfortunately, masakit-sakit may nga mga parte sacrifices dire. gid. Oo, isa ka life ya sa aton man nga teammate ang ang nadula. Nadula, gid. Sa idaya sa returning resident, si Robert John Torres, amon siyang head sang repatriation, ang head coordinator sang LSI returning resident repatriation. Now, after 11 months na nga safe siya katama, tungod non-stop ang ilang pagsugat dulo. Ang mga obra naman din mo Non-stop gid. na nag-positive siya yesterday, no? Although do asymptomatic, ini siya very mild ang symptoms, but ang dakong issue sa mga isa mo sini. While we are praying for his recovery, nagpa-inject ni siya. First dose of vaccine. So, ang question sa mga tao, na-inject na siya, may vaccine na siya, nga nag-positive pa siya sa gihapon. May masabat sina karon. Masabat na karon. In the meantime, kumusta hong tanay live sa Istorya Espesyal sa Action Radio, ara subong sa quarantine facility, si Robert John Torres, ang Chief of Staff ni Councilor Cindy Rojas, kag Head Coordinator sang LSI Returning Resident Repatriation. Bert, good morning. Good morning, Councilor. Good morning sa mga pamati. Upon natin subong si Action Mark Salanga. Robert, kumusta ka, Bert? Kumusta? Sa saan mo nabalaan? Kag ano mga symptoms mo sa nag-positive ka? Good morning. Una sa tanan, nabalaan ko nga positive ko ng kagapon. Asang Friday. Balaan ko nga positive ko ay sa Friday, isang aga, nagpa-swab ko. Sa Bro, sa Bay Center. Tapos ang gabi, nagwa ang akong positive result. The reason nga nagpa-swab ko kay nakaka-batchag ko sa flu-like symptoms.
counselor. Oh! So, kabatsaga ka dyan ang kaso, ya. Ano na So, sa... doon allergic rhinitis ko bala counselor. Okay. Pero Bert, hindi usual, Bert, nga nagabatsyag kas na. Normal na siya sa akin, sir. Sa pinagig kong kapoy ko or makasimot ko sa mga yabo. Normal yun. Okay, amo ni Berto. Bali, normal na sa the usual. Damo ka magid na. Pero during that time, doon nagbatsyag ka nga medyo nagduda ka, be. Nga base kung hindi ni siya amo. Doon mo na, be. So, napaswab ka. Well, I will be honest. Do ako tani dala man kalawas ko. So, bal kung awala, siguro galing kay ti. Nakastorya kami ni Councilor Cindy. Tapos, in close coordination with ko sa doctors sa City Health kay because of my work. I-convince ko nila na magpa-swab para sa mga pamilya ko. Protection man. Dala ko bala. Tapos sabi ko, okay lang, all the while galit, positive na ko. Which, amo galing na tabukid. Okay. So, ang common sa mga symptoms kung nabatsagan mo, Bert, sabong, nga, like yesterday, nga ara kada, anong mga, ang pinaka-common is, number 1, flu. Sense of taste or smell mo, ya, wala? Walang dula. Ano, sir? Ang imo nga sense of smell bala and taste, ya, wala siya madula. Sa sense of taste, do wala. Sa smell, do may ara slight. Kahit Siyempre kay may kataro sa mo. may kataro, oo. Pero sa subong adlaw, pagbugta ko, counselor, I feel around 95%. May jutay na lang ko nga ubo. Wala naman ko ginakataro. Actually, yung kataro ko to, isa lang yung kadlaw pag inom ko sa Zycas, nadula na dayon. So, paano do confident ako? Nga wala mo kaya na positive or kung na masakit kid. Kasi the result takes otherwise. So, dahil lang nagpa-swab ko kay wait kabalo kasi yung panglaptan ako kagaw. Correct. Nagsalig-salig ko ako niya. Correct. Bert, niya ara ko Bert pamangkot, Bert. Yes, sir. Pagka balo mo sang Friday, Bert, nga nagpositive ka, Bert, anong imo na batsagan, Bert? Sudod lang, wala ko yan nakulbaan sa lawas ko. Kaya kabalo ko na dumadala ko man lang sila. Ang una, nagsulod sa ulo ko, mga close contact ko. Yeah, correct na. Pamilya ko, Sakto pamilya na. ko. Oo. Mga po ko sobra. Mga teammates ko sa, sa task force. Kasi yung mga pamilya. Sakto na. Kulbaan ko kung makapanglakta ko. Yeah, saan nagpositive kami during that time, ato lang tabo kay Jazz bala. Ang first thing ang ginuri ko man, ang tsakti na kay Robert, ang mga tao sa palibot ko. Kasi ako medyo sigurado kaya ang sarangan ko ni siya mo. But anong matabo, kung ang tao sa palibot ko, nang laton man sa family nila, especially kung may senior, wala kami nagamasakit bala. Correct na. So for now, Bert, now Bert, ang question is mo why nag-trigger sa mind mo nga na-inject ka, naka first dose ka na, tapos nag-positive ka pa. Kagsamsan, lo ka Bert na-inject ka ni? Na-injectan ko March First dose. 17. First dose kasi Sinovac. 17? That was almost 2 weeks ago. Yes, sir. Oh, so anong initial reaction mo? Naka-inject ka na, tapos nag-positive ka. Duway mo ko, sir, nakibot. From the very beginning, klaro man na, nga kung nabakunahan ka, it doesn't mean hindi ka malatnan. Okay. Pero, kung malatnan ka manggid, mild lang mo symptoms, which in my case is true. Naproban niya na? Okay. Na mild ya. Mild gid man gali basta na-inject ka. Amo na daya, wala ko yung question ang vaccine nga ginturok sakon kay gapati ko yung nga nagbulig na siya nga amo lang may ginabatsag ko subong. Okay. Besides first dose pa man lang eh. Ano sir? First dose pa man lang eh. First dose pa man lang. Oo. Di ba ang ambal sang kung gabasa kita sa current event, ang protection ma-achieve ta kung maka second dose. Yes. Correct. Anon mo kay na malasan tawit. Alam mo. Yeah. Why pa? Siyempre, expose ka everyday. Ongoing ang repatriation. So, ang mga upod mo subong contact tracing. Kamusta? Gin-check naman? Gin-test naman? Negative na sila tanan, sir. Okay. Gin-swab sila kagapon sa City Health, negative. Ang sa office ko, today sila swab, I am also hoping for a negative result. Ang sa balay, ang man ginapangabay ko man yung swab sila today para mabalanta kung negative na sila. Okay. I know... Bert, tayo na matabo, Bert, sa kaya mga tao, Bert, sige, kuhan mo pamangkot, if ever, kaya may napagwa si Councilor Cindy, nga for now, i-close anay ang inyong office, dila sa NGC. Sa mga nag-text sa inyo, Bert, ano ang matabo sila, Bert? Paano ang operations ng office? Operation, I mean. Hindi
sila magkabalaka. Kay this is not the first time that I member of our team nga Correct. nagpositive mo. I am the second member. So na-master na namon ang work from home system tapos hindi sila magkabalaka kay espas naman subong. Yeah, correct. Wala Espas naman subong. Online naman tanan. Online naman tanan. Hulat gaan lang kami nila ang full time to approve everything. Provided nga complete ila requirement. Yes. Alright, kabalo kami, need mo pa magpahuway, Bert, na relax sa ranay, and we believe nga in Jesus' name, ma-heal ka gidyan. No? But for now, Bert, would like to express pala, Bert, ang ako niya personally, bilang headman sang OFW, kag si Councilor Cindy Rojas, very vocal man, nga maghambal gidyan nga si Robert, is more than just a public servant, no? Grabe mga risgo sa kabuhi. 11 months, ha? Kakablo ka dungan, di ba, Bert, dungan tato, no? Pag-assign sa aton. Isa April, 1 year na ta, nga nag-auyat sa Manibersaryo na ka mo, Bert? Oo, kag sang LSI, no? So, ako Bert, nakita kong effort ni Robert, no? Sining ko, grabe, sa sining nga pagklaw, dira mo makita ang tao nga may heart, nga grabe ang sincerity sa pagserbisyo, nga nagarisgo sang iya kabuhi. Hindi lang iya kabuhi. Last na family, Bert, ginahimo mo gid na tanan man bala, no? Despite sang in the name of public service kag sang aton responsibilidad, ginasalom ta tanan niya risgo. And with that, Bert, no, nang thank you gid, and taas gid ang aton pag-appreciate kag pag-recognize sa effort man ni Robert. Bert, antes na mo buyan, last Bert, ang natabo ni Simo, makahamper ni Simo pagserbisyo. Hindi, sira. Per lang siya sa 14 days kong isolation. Pero matapos ko na cleared na ko back. Balik ka dayon, balik ka naman na. Oo. Wow, thank you very much. Payo da, Bert. Atong hamba ko Simo bala, init tanan. Kaya isang pag-positive naman, nag-inimo naman, pag-isolate naman mo, no? Pag-test naman liwat, nag-negative na kami. God bless you mo, Bert. Bert, God bless payo. Salamat. Thank you sa serbisyo. Ano nga mo? Thank you. Okay. Nabatian si Robert John Torres, ang frontliner natin nag-positive 2 days ago, no? 2 days ago. Sa Friday. Sa Friday, nga staff ni Councilor Cindy Rojas and main man in asya sang LSI kung returning resident, no? Okay, so nabatian ta si Robert nga subong sa may facility, quarantine facility, no? Kag ang common niya question subong isa mo sini. Nga I thought ang vaccine solusyonin ni siya. Pwede na matawagan si Dr. Chris. Thank you very much. Ano ini siya ng solusyon ini siya. Ti how come may na-injection na nag-positive pa. So mas namigid yung mabatian natin directly from our deputy for medical cluster. Siya ni nag-handle upot ni City Ad Ang kag sang aton dira nga si Dr. Miraflor man sang City Health aton OIC City Health Head kag madamo pa gid yung mga volunteer doctors nga dira sa may EOC o Emergency Operation Center. Adlaw daw sila kanjuro. Every day. Sila na yung nag-solve, sila na yung nagpangita solution in coordination kay Mayor Bing, kay Vice LC, kay sa aton yung mga officials, no? Kwaunta straight from Dr. Chris Sorongon, ang ato niya EOC deputy, nga waay man nagapahuway, no? As spokesperson, hindi ni siya volunteer ni siya, pero ang iya nga papel na ginahandle diri subong sa pagbato sang EOC kadako gid ka tama, especially sa information dissemination naton, no? Tapos ka live pa ni sa Facebook the hatag update. Yes, no? Almost every day. Believe. Alright, live subong si Dr. Chris Sorongon upod naton sa Istorya Espesyal diri sa Easy Action Radio. Doc, good morning. Yes, good morning, Consising, Action Mark, mayong aga. Good morning sa tagpalamati sa inyo programa. Good morning, Bacolod. Kabalo kami, dapat ang Sunday, pahuway mo kay Monday to Kinubos Saturday. Nagatrabaho ka mo dira, but nagdisturbo kami sa gihapon. Doc, mas straight na lang kami sa question namon. Si Robert, gin-interview naman a while ago, naka-first dose na siya of vaccine, nag-positive siya sa gihapon. Ang reaction sa mga tao, paano? Nga, na-injectionan na siya, nga nag-positive siya sa gihapon. Okay, una sa tanan, ang aton nga bakuna nga ginatagan sa emergency use authorization sa aton nga FDA, kinahanglan batunon mo sa duwa ka dose. Kaya ang nabaton pa man lang ni Sir Robert, first dose. First so usually, ang experts nato naghambal, kung first dose pa lang, makaagom kasi nga 50% pa lang sa immune response na expected sa aton nga bakuna.
So, bot sa lingon, maproteksyonan ka niya 50%. So, kinahanglan, komplituhon mo anay ang 2 ka doses para maago mo ang 100% na proteksyon para na tinutuyo sa sining nga bakuna. But take note, ang ating experts gahambal man na matapos mong 2 ka doses, it will take at least 2 to 3 weeks para ang antibody na expected ma-form siyang gikan sa bakuna nga ni, ma-form siyang lawas mo. That's the reason why, consisting, ang gina-advise na permis sa nagapabakuna, after nila bakuna, kailangan ang minimum health protocol, ilagid permi obserbaran. Amo ng paggamit ng face mask, face shield, hugas ng kamot, kag ang pinaka-importante, ang distancing. No? Tapos, ang aton mga research studies, ang mga gikan sa mga pharmaceutical, nagahambal na hindi bot sa ringon na bakunahan ka, hindi ka na magka-COVID. Ang gina-assure sa bakuna is very simple. Kung mabakunahan ka, kag maiwas ang COVID, hasta ka lang sa minor form. So, bot sa ringon, daging trangkaso ka lang, after a day or 2, maayo ka, or if not, asymptomatic. Pero 100% gina-assure sa research study natin, sa tanan nga bakuna, ginatagan EUA, hindi ka magka-severe forms ng COVID, hindi ka maging critical ill, hindi ka matubuhan, hindi ka ma-hospital, kaya pinaka-importante, hindi ka mapatay. Correct, true. Kaya na-recall ko, Doc, ang natabo sa kay Kapitan Rosini, kay Kapitan Imelda, Gingging Bangwanga sa Barangay 2, Mansilingan. Pero no, duwa lang sila na ang natubuhan. Kaya nga nag-50-50 nga kaluyan gid sang Ginoo yan. Kaluyan sang Ginoo yan, naka-save, naka-survive gid sila ya. Now ang gina-emphasize si Doc Chris Rongon diri subong isang mo sini. Kung makumpleto mo ang 2 ka dose of vaccine, layo ka sa amo sini nga possibility. No, nang meaning mabato sa batuan sang vaccine ang dako nga effect sa imong lawas nga dala sang COVID. Doc, no? Correct. Nanawon ka, namus ka obserbaran sa si Sir Robert, nagareklamo siya sa initial symptoms nga daw ginaubo siya, ginakataro siya, no? Na daw may allergic rhinitis siya. But relatively, after sang second day, third day, istorya mo sa iya, wala na siya symptoms, ginabatsyag. So, bot sa lingon, nag-epekto na ang first dose ng bakuna sa iya. Kaya kung wala siya siguro nagpabakuna, kaya na-expose siya, kaya nagka-COVID siya, base naglala, base hindi lang sa isolation facility natin siya madala. Who knows, base subong ara siya sa ospital. Who knows, base ara siya subong sa ICU. Okay? Who knows, base natubuhan siya. So, mo na mga possibility kung wala siya na bakunahan. That's why, nagapasalamat kita ng ating mga healthcare workers nga nakapositibo sa iba ni mga hospital diri sa atong syudad, ang ilang ginabatsyag ng consistent una, asymptomatic kay parts ng surveillance. Ikaduwa, kung ginubo sipon sila, very dawin trangkaso lang sila after sila wala na sila may nabatsyagan. Galing tungod nga sa hospital sila nag-obra, ang aton mga hospital mismo may nga isolation facility sila, so dito sila gin asikaso sa ilang mga hospital. Okay. Doc, insert ko lang gamay, Doc. Mga ano ko yung initial reaction sang kataas-taas gid cases subong Doc sa Manila. Hindi gid na nami ya. Nablang makabati ka gani 5 mil, 6 mil, makulbaan ka na. As of yesterday, nag 9,000, almost 10,000 na. Ano ba tamo, Doc, ang pinaka-common sining rason kung amo ni kataas gid sa cases dito? Ate, una sa tanan ko lang taon nato may nagalagaw nga mga 2 ka common bago nga variant sa Metro Manila. Amo nang ginambal nilang UK variant kaya ng South African variant, no? Ikaduwa, amo nang ginambal nato iskan sa Northern America kag sa Europa, nakita na nila na ang rason sa second wave nila dito amo ang increased social mixing. So, damo tao nagkakadto sa mga mass gathering. Kung ang tao mo minsan consisting sa aton di sa syudad, na notice yung kada gabi ang mga restaurant ang kapuno. May mga restaurants na wala gobserban sa ginatawag natin mga 50% capacity sa kalanaan. So tungod sila, increased social mixing, ang tendency, hindi ka mo kilalahay, hindi ka mo kabalo, kundi naghahalin ang mga tao na nag-gather sa isa ka lugar. Chances is, may mga asymptomatic carriers na nagdala sa COVID. Amo na ang ginahambal natin sa mga tumuloy natin, is simple lang, parin sa sumo, ano ginobran niya sa Manila, gin-create nilang NCR, isa ka bubble. Hindi nila gusto pasudlan, hindi nila gusto na magwa. Amo man na dapat ang ibrahon ka sa kada pamilya. Let's treat our family as a bubble. This is my bubble. I will protect my family. When I go out, we go out together. Hindi kami mag-miska sa ibang nga grupo. Hindi kami mag-miska sa ibang mga pamilya. As much as I want to celebrate Holy Week with other families as a reunion,
sa subong sini kami COVID, sa subong sini spike ang cases sa syudad sa Bacolod, ang obrahon ko, ilimit ko sa pamilya ko. Subong ang mga kilala ko itong doktor ng mga infectious disease specialist sa Metro Manila, nag-aapilar. What is the best ninyo para hindi na magdamo ang kaso sa Metro Manila? Stay home. Kaya kung katinir ka sa balay consisting, action mark, kag wala ka sang ibang mga tao ginaupod, si COVID wala katuan. Correct. The more kita galagaw, the more damo tao ay sus. Si COVID ara, subong sa aton nga syudad ng ginabantayan sa consisting, tamaan ka isog sang kagaw nga nagalagaw sa mga COVID. Yan. Imagine, Amo pa na ipamangkot iguo ko to. na isa ka miyembro sa pamilya mo, the rest of the family members, ipasymptomatic niya, kapag contact tracing, kapag swab natin, tanan positibo. That happened sa 25 cases naton, Dok, no? 3 lang to ka-family, di ba? Yes, kapag na ito ka pamilya, inahalos tanan to consisting, puro close contacts, would you believe, isa ka family 11 positive, isa ka family 7 positive, Ubos. isa ka family 6 positive. Ubos. So inaiyak kinahanglan maalarma kita sila diri sa syudad but siningon may nagalagaw nga kagaw nga COVID hindi ninyo variant amo ni ang daan pa pag yun na bala consisting sa pila ka bulan nga nag-single digit ta do nagpahuway na nag-hibernate ang kagaw. Tapos pag buktuan niya liwan gulpi lang nag-re-energize siya. Pag re-energize siya nagpanglaton siya. That's why the best nga pamalandong nato sa Semana Santa magtinir sa balay, spend time with your immediate family, avoid social mixing. True. Nagwantahon ta nagiblang kinakasakripisyo na ta mo dyan 1 year. Pila na lang binulan, pila na lang kinadlaw, maabot ang bakuna nga gin-order sa atong syudad. And pasalamat sa imo consisting kay isa ikaw sa miyembro sa konsero nga naghatag sa authorization sa atong pinalangga ang mayor nga nakabakal kita sa 650,000 doses sa AstraZeneca. Mag-abot ina, sige na bakuna, kay bala mo consisting kung sige damo kaso ta sa syudad sa Bacolod, basi karon ang ato nga virus mag-mutate. No. Kag mag-form sa bago nga variant, ay sus, basi pag-abot sa ato nga bakuna, hindi makasagang sila. Correct. So how do we help our city government na makontrolatan niya ang pagbakuna? Hindi ta sagad lagaw, tinir ta anay sa bala, hindi ta sagad ka grupo, hindi ta sagad anay ka rin. Yan mo believe ha, so po nga kaso ta. Naman kita nga kaso nga kung sa diin, ako ang COVID after bunyag sa ilang nga bata. Oh. No, te bunyag. Meaning Ano the gather. Construction mark. Gather Bunyag, may bisita, may handa after, dito naman nila nakuha si COVID. Dok, kaya ang kisabala, ang thinking sang iban, 14 lang ang kaso, 20 lang man ang kaso, hindi pa siguro amo na sa kabugat sang ila pamatsyag sa sitwasyon. Kay kuno gamay pa. Dok, ano na sa kaimportante as imo ginahambal? Paano na sa maglaton? Sagap sa mga gasalig nga amo sina. At kung lang taon mo, ang isa ka dapat nila lang taon. Ang kalabanan niya kaso ta, asymptomatic, but siningon carriers. But siningon, nagakadton sila sa mga private mo labs, naga-walk-in, kay tungod kinanlan sa ila back to work, kinanlan sa ila travel. Ang iba naman, nagakadto sa ating Bacolod respiratory outpatient, mga symptomatic, ginaubo, ginasipon, nagapositibo. So anong both siningon sining datos na ni? Both siningon, may nagalagaw nga asymptomatic sa na sige pang laton. Yes. Kag paglaton sa imo, siguraduhon niya nga maging symptomatic ka, makabatsag ka. Di sa subong siliconsising, ang edukahon sa pamulita, makabatsag ka gani, nga do flu-like symptoms. Hindi na pagdala-dala, tagto ka sa sa Bacolod respiratory outpatient, nga gintukod sa aton na syudad, libre na ang konsultasyon, libre man na ang pag-swab mo, Monday to Friday, 8 a.m. to 4 p.m. abri ina. Now, kung weekend, kakilala mo pa swab, kadto ka sa City Health Office, kay may swabbers na duty, Sabado kag Domingo. Kung may ginabatsyag ka, kadto ka sa City Health Office. So in short, ang aton na syudad, paagi sa inyo liderato, consisting, gin-provide na natin sila sa Monday to Sunday na serbisyo para sa libre na konsultasyon, libre na swab. Nga abi, hindi mo pag-i-avail, ang imo lang gid nga obrahon, makadto ka, malakat-lakad ka, masakay ka sa salakyan mo, pakonsulta ka, paswab ka, in 24 hours, bala mo resulta mo, at least kampante ka, hindi ka ni COVID. Kung COVID, na-prevent mo ng further spread. Kung may ginabatsyag ka, hindi na maglagaw. Kung may ginabatsyag ka, hindi na mag-report sa opisina. Hindi magbinutig, hindi pagdala-dala. It is your moral responsibility na proteksyonan mo man ang iban nga pumuluyo, ang iban nga mga miyembro sa pamilya mo. Ano pag itang isa nga dapat nato pabalon sa mga pumuluyo consisting? Sa mga latest nato nga kaso, estudyante ang nagapositive. Silingon,
Tapos ng online class, bakasyon na, nagkilit-anay ang mga estudyante sa mga kalanaan. Nag-auso sa mga reunion sa mga classmates. O, ano natabo? Uli sa balay. Si Lolo, si Lola nga, wala, gigagwa-gwa. Si nanay, si tatay nga, tigula nga, wala, gigagwa-gwa. Ang utol niya nga, gagmay nga residents, nga, wala, gigagwa-gwa ng positibo. Kaya sila nagdala sang kagaw sa ilang panimalay. Correct. Alright. Lastly. Dang, wait lang, may insight ko lang na yun. Ikaw na. Doc, lastly ako niya, Doc, Piyo, kuya damo gid malagaw sa Holy Week, damo gid kadto sa beach, damo gid kung ano lang ilang plano. Doc, anong imo ma-advise sa ila? At sa aton sila una, no, kung nakaplano na ako maglakad sa beach, wala na problema. No, ang importante lang, obserbahan lang natin permi ang minimum health protocol. Which kind of danay ka ba sa pamilya niya, magwa ka mo, gamit yapon mask, gamit yapon face shield, hugas ka mo kag-distancing. Pagkaon ninyo, as much as possible, kung magkaon ka mo, dapat distansyahanay. Okay? Pagkatapos yung kaon, tapos na mo kaon, mag-istoryahanay, balik nyo na inyo nga mask. Alright? Para at least, maproteksyonan ninyo. Plus, among ganyang pinaka-importante, limit the gathering with your immediate family members. Hindi ka na magkadto sa iba ng mga babol. Kaya nila babol, ito ginaproteksyonan man nila, proteksyonan mo yung mga babol. Pagkatapos, napuli ka na yun. Okay, hindi ka magmiskla. Agud to, hindi kita maglatanay sa COVID. Kaya kung ba, antas niya mo ni kadto sa southern parts ng Negros, wala ka COVID. Pero tungod na kihalubilo ka sa ibang nga pamilya na hindi mo kilala, may posibilidad kasi pagbalik mo sa syudad sa Bacolod, may COVID ka na. True. Kunya Doc, duwa nga kunya concern, no? Ang may mga symptoms, free na siya ang swab, hindi ba? Yes. Kaya iban niya worry, basta may symptoms, sila magpa-swab, sila magbayad, sila kuno. As per commentary. Libre tanan nga serbisyo naton sa COVID sa syudad sa Bacolod. Halin sa pagpakonsulta, halin sa swabbing, halin sa paghatag sa convalescent plasma, libre na tanan. Wala kita na gina-charge, yung 5 wala may nabato ng aktibidad. Thank you, Doc, for the clarification. Another one, may mga nag-message din nga, lately gadamo ko ng tao dira sa may NGC, no? Especially kung gabi or kung hapon, nagpalibaliwa ang tao dira. Although, madamo-damo ko, no? May, ang last nga advice sa ako ni Attorney Kwansing, ang atong Secretary to the Mayor, nga gina-check na sa buong area, kag ginasektuhan na sa buong social distancing dira. Nakalabot sa inyo na, Doc, nga feedback ang about sa NGC? Yes, actually consisting nakalabot ina kag sa Lunes naton nga hadol sa EOC aton liwat initingon ang poso naton kag ang police station in charge nga lapid dira sa aton sa NGC kay agud to aton strictly it enforce ang restrictions ng 15 years old and below, no? Pagkatapos sila, may ara kita ng mga marshals na palibuton ta dira agud to ma-remind sa pumuluyo sa ginatawag nato nga social distancing. So sa subong sini, yes, we are hearing those concerns of our people, no, diri sa syudad sa Bacolod. Kag yes, ang inyong nga syudad paagi sa inyong emergency operation center kasi liderato ni Mayor Bing, we will address that concern and hindi lang among sila concerns yung ginapepanganta sa Lunes man mamiting man ang aton BCPO upod sa aton City Legal Enforcement Unit, no, kag aton BPLO kay mapreparar man kita inspect sa aton mga resorts diri sa syudad sa Bacolod kay paabot-abot kita nga pagka Easter Sunday madamo gid tawo makadto dira sa aton Punta Taytay kag diri sa alangilan natong mga resorts. So ma-coordinate kag ma-collaborate kita sa aton mga business owners agud to nga magnami ina negosyo provided ang minimum health protocol hindi naton pag i-compromise ara gihapon. Biskan magdamo pa tawo kadto sila provided ang distancing observe, ang paggamit sang mask, face shield observe, kag labi na gid ang paghugas kamot. Alright. Okay. Final question, Doc. Doc, damo ba ka pamangkot sa akon personally ha? Ano lang status, Doc, sang vaccination naton sa mga kandasin una subong gina-vaccinate, mga frontliners or sa sinuda. Katapos, Doc, ang pamangkot nila isa pagid is that ang sa mga luyag nga pumuluyo magpa-vaccinate. Voluntaryo sila magpa-vaccinate. San o sila mabakunahan ayhan? Okay. So subong sini, ang ating vaccination program nagadepende kita sa allocations ng national government. Kay tungod ang ating gin-order expected July or August pa maabot sa tuig ini. So tungod nga nagadepende kita sa allocations ng national government, strictly ang national government nagahatag sa aton sa instruction nga masunod kita sa prioritization list.
So sa subong sini, ara kita sa Group A1, frontliners nga nag-oobra sa ospital. Yun. Matapos na ang Group A1, nga magtapos na kita, hopefully may mag-abot na nga dugang nga bakuna sa ila, by May, masulod na kita sa Group A number 2. Sino na siyang number 2? Mga senior citizen. That's why I will take advantage of this opportunity inatag niya sa aton nga gakampanya kita sa tanan ng mga katigulangan sa mga kabaranggayan, magparehistro na sa barangay kay ginatagan kita deadline sa March 31 nga magsumiter sang aton nga master list. Kay inang master list amo nang ginabasihan sang aton nga national government kung pila ka bakuna ang ipadala nila sa Region 6 kag amo man ang ginabasihan sa Region 6 para ipadala sa syudad sang Bacolod. Now, kung ikaw ordinaryo nga citizen, no, kag kapamangkot ka kung saan mo iloto ka, mahulat ka sa imong prioritization. Pagkatapos ng Senior Citizen Action Mark, masunod ang aton nga persons with comorbidities. Pagkatapos sina, masunod ang other frontliners, then masunod ang ginatawag natin indigent population, and then ang remaining population. So, amo na subong ginaobrata, gapasunod kita sa atong prioritization. But, kung mag-abot ang bakuna sa syudad sa Bacolod, sigurado niya ni Mayor Ding nga tanan nga pumuluyo mabakunahan insigida kay ang aton nga 27 ka vaccination centers, 16 na preparado na kay nakadry ra na kita. After Holy Week, madry ra naman kita sa 16 pa nga nabilin, sa 16 nabilin. So once matapos na initanan, we are ready to roll out our vaccination, mass vaccination for the people of Bacolod City. Okay, very clear, Gid. Thank Wow. you very much. Thank you very much, Doc Chris. Kita dira sa AOC, no? Every day, ara sila dira, nagpakabaka, Gid. Appreciated, Gid. Naga-monitor ko ni kay Doc sa update nila permi. Nami kay may mga bag-ugid sila, may mga doktor ka mga nami sa bisita. Appreciated yun ang effort nila ni Doc dira sa Thank you AOC, very no? much, Kami, Doc, yung prayer naman diri as officials ng syudad sa Bacolod, nga ang mga tao wala pero sa imo, padayon ko dyan ang proteksyonan, dyan bless ang Ginoo. Kay padayon, makamo ginagamit as instrument sa pagkikbato sa sininga pandemic. Thank you, Doc Chris Sorongon. Thank you, Gid Cosising. Action Mark sa liwat ang ginahambal sa permi, magpabakuna, imo nga gugma sa Bacolod. Halong, og yon Bacolod. Mayong aga sa inyo tanan. Nabatian si Dr. Chris Sorongon, ang aton niya EOC Deputy for Medical Cluster, no? Sila ni City Ad ang kagsang mga tanang nga doctors, volunteer doctors nato niya ara dira nag-huddle na sila everyday kung paano ang solusyonan ng aton diri ang problema subong sa pandemic. Kag sila man ang reason, no? Of course, under the leadership of Mayor Bing, Vice Alcid, and the rest of the officials sa pag-maintain sa aton sa buong sitwasyon. Now, amo na emphasize ko sa buong very clear. Damo ka questions sa aton diri sistema. Ba't sa mong kita na nila? Ang Manila, ang iba niya parts ng Pilipinas, nag-lockdown. Nagdagko. Kita, lockdown. Oh, kita diri nagdagko ang wala. cases. No, kita diri amintinado gihapon because of that. And the most that we can do, ang appeal ni Dr. Sorongon, nga himot ang part naton by protecting our family. Kung kada isa sa aton ma-protect sa aton niya bubble o kang pamilya, hindi man siya mag-spread. Correct. Because ang term niya isa mo sinay, klaro ang balya. It seems like si virus nagpahuway lang katong nag-obey ta mo, stricto ta mo, pero bumalik siya doon nag-hibernate siya kung nabulad ng mas pagkakita yan nga daw ari na naginuwa ng mga tao. Dali Spread na ko. naman siya liwat. Naglapta naman siya liwat because gapasa-pasa na lang ni Eya because of mass gathering, no? So very clear ang reminder sa atin Dr. Chris Sorongon, manggilita kadalian na kito kadamo na Correct, sila, no? kadamo na gid. Happy birthday kay Ma'am Portia Familiaran, birthday. Wag ko yesterday. Oh. Happy birthday, ma'am. Ma'am Portia Familiaran, si Jeffrey Tan, publiko subong migota nga birthday, businessman, business tycoon sa syudad sa Bacolod. Birthday man ko no. Okay? Good morning man sa kay Tito Pros Lunardia, sa kay si Boys, kay Tito Rued Meliesa, dala sa American siya. Kay John Dungon, kay Ami, kay Precaloy Espino, Victor Suso, Atty. Marty Gorome Sabado, Adonalyn Gumata, Don Di Blanca, Preting sa Fortune Town. Sota sa Japan, Pamilya Toledano, Venus sa Barangay 4. Sa mga Espanyola family, Basketball Club, ang Samic Boys, kanday nung Rostomda, kanday Ihado, DM. Sa mga classmate ko naman, nga always kit nagkapamati, no? Kanday James Yap, Tim Querido, Christopher Masconiana, Herbert Besa, Thea, kanday Tro, Julian Chan, Jake Bilbao, Manuel Longhero, Julius Somes, Lore Didolo, Chris, Noble Sada, amuman sa kay Pres Celso, kag nung Noel sa
Patria Village. Ang Philippine Dental Association, Negros Occidental Chapter, nag-monitor kung ng mga dentist Ay, natin wow. sa buong, no? Si Doc Jen. Doc Jen, lately, why ako to ka pala? Siya na ako yung dentist. Gid mo. Oh. Why ko ka ba cleaning lately na kay tungkol sa kasakit? Baka tumango na sa iyo actually. Basta next week. Dira sa may Bangkaya Dental Clinic na siya, Sa sa may Alihis. Alihis, sa may tupad sang Regent Pearl lang gid, no? Yes. And sa mga cousin ta monitor sa buong Pasman family, Jan, kay Jan. si Alien dito sa Pero Japan. ngalan niya Yenny, ngalan niya na. Oo, Yenny, si- Pasman sa Adrio. Oo, and si Jan sa Silay ng mga relative natin dito, mga cousin natin. Sa kay Manong Randolph Valois, which is always nagpamatigid. Kay Kap Emelda Bambuanga. Kap Gingging. Ginkwan ka din namon ginagin, nulangga ka din namon gina. Oo. Kay Pero Romel Pardilla, de Lara, kapamati sila subong. Ang hinalang da nga do ka namit gid, to ihanda lang da kay one of these days makaon na naman ta sila. Richard Nesha, sakay Sir Alex Montesa, belated happy birthday gali. So Sir Alex, Action Radio, kuan gini siya. Follower gini siya. Joval Trinidad, Ray John Tan, Villalon, Vanessa Mayo, Nasir McKay, Lorraine Ann Goles, Inday Blaza, Marites Sembrano, Victoria Akpats. Makita mo, nga sa ako hindi ko makita ang mga greetings. Hindi ka na magsulod dira sa may Action Radio kagad nga kuan. Guillermo Clarito, Joffrey Ibanez, kaya nagasaka na mo kung hindi mo pa ganun. Chris Porras Panique, Michelle, saka Papa Junior kag Mama Ed, sakay Chris Porras, na malawag ko na ni. Rods Fernandez, sakay Zaina si Zaina, ka ba matigil niya? Nag-greet siya aga pa. Robert Pacheco, monitor. Robert, hi Bert! Birthday ko yung subong ni Presidente Duterte. Birthday niya. Happy birthday, Pres! Andungan sila ni Attorney Revo Sorbito. Happy birthday. Kagay President man Duterte. Septa kay Presidente. Digano siya ko na, Birthday niya. basi ka monitor subong si President Rodrigo Duterte. Gamonitor na siya. Basi ka mati siya sa aton subong Pres, good morning. Happy birthday gid sa imo dira. Happy birthday. O kabay pangitaan natin solusyon ang kadako gid yung problema sang Yes. COVID dira sa may Metro Manila, no, grabe hindi gid magwantay ano. And nag-greet mo tanan? Nag-greet Ang nagtamyaw diri. Hindi ko makita sa ako ni. Anyway, all right. So subong semana Holy Week. Holy Week. Grabe, no, duwan ako Holy Week nga daw Wala nasakop di ka- sa COVID, no? Gani. And damo sa buong nag-prepare para sa outing, very clear man ang aton dito nga reminder sila tanan nga as much as possible it's okay to enjoy but just protect your bubble. Kung mag-ano gid man kamo, kung mag-outing gid man kamo, make sure lang family circle lang gid, no? Kawa hindi mas na mapunggan hindi na mapunggan. At the same time, hindi tayo pwede ng mga negosyante naton. Amo man yung Correct. time nila nga mabuhi man nila nga businesses no, nag-suffer man sila mo. Amo na siya. Even ang aton mga event coordinators, Amo na nag-suffer siya man nga sila. duso gid ni ano yan ni ginaayo gid ni Mayor ya nga MGCQ lang sa gihapon. Kaya at the same time nagahalong ang tao, at the same time ang ekonomiya mabalanse. Masigi-sige. Sige hapon galing yaran na sa aton niya. Kun halay bisan diin lang tayo makadto kag bisan sin-o lang ya ang aton updon. Aton na ya. Aton na problema ya kun di tayo magkuan ang susunod sa Bacolod ya. Ginahimo ilang ya nga mabuhi man tanan na. At the same time nagahalong kita. Correct. Okay. Ay, kagabi may nag-celebrate kita sa Earth Hour. Yeah? Na alas 8:30 I think hasta alas 9:30. Isa man nakaoras actually nga kuan nga pagbulig naton sa aton nga dunang manggad. Kanami isang video presentation kagabi sang Earth Hour daw. Kay kundi ang pandemic kuno nagtudlo sa aton sang mga protocols like social distancing kag kunano pa. Ti nga kuno hindi abi total gapati tagani sa amo na nga kuno nga kuno abi hindi nga patihon taman kuno. Kun ano ni tawag i-distant taman ang self ta sa aton pag-abuso sa dunang manggad. Kay kuno imagine na bala grabe ang basura, paguba sa pag-abuso sang kabukiran. So through pandemic naka-recover siya amat-amat because why man talaga sige ginawa mo do tanan para sa kayuhan man maski paano emphasize ko lang gali balikan ko kagamay ang punto ni Dr. Chris Sorongon kada mo before grabe ang mga netizen mag-react mga una kamo ang mga politician una kamo no so nag-volunteer na ang mga politician naton nag-volunteer man ko why kami gin-allow sa mga kasos las DLG saka sila kaso sang DILG because as politician hindi ka mo priority list. Kaya sila naguna.
Oo, dapat medical frontliners na gid siling ko kabudlay gid sa Pilipinas kada damo di alam, damo di pa mag-react bala daw matsyag mo daw politika expert. Anay nag-volunteer ng mga politicians, kina-challenge man sila. Kami diri sa posisyon, yung una ka mo tabi kumayo, gitya mo kung iso, gitya mo kung salag mo sa vaccine nyo. Doon di ka katsindi kung di mo buta kawilingon mo. Subong may mga kaso ang mga mayor, kag mga officials na nagpa-vaccine. Una. Because very clear ang guideline ni DOH kuno ag ni World Health Organization nga dapat una ang mga medical frontliners. Correct. Kag ang ato niya ato wala ato ng priority first, second and third. Dus lingkod sige lang amo na kisa kung mabasa ka lang gadya sa social media yung malingid ang ulo mo. Kaysa do mga mano ka mairitar ka. Ako I don't mind. Pero inablang ang lesson dire is that i-check mo kung sino ga-comment. I-check mo kung anong personality. Kasi sometimes kung patulan mong challenge siya, maya man na iya kay pag-aga, sino na saya, why man sa himuon sa kabuhi iya. Ikaw da nga nagabaka-baka ya, aga jud ka react, no? So that leads me to my another issue nga hindi bilang nag-viral bilang ICQ naman ko nung last year pa. News, Kapila tagit suliton dire, filter nyo ang ginabasa nyo. Hindi tanan niya, na istorya nyo, credible. Amo na bla, ligad, amo man natabo to, ng makal sa langgaw, nagpundo sa anay, nagutsukotso sa migaya nga ICQ. Ang migaya tayo ng malipong, kaya driver sang jeep ang bana, dahil sa malipong niya, kaya ano naman kami sa sulod sang isa kabulan, niya ma-ICQ naman ta. Before pa siya nalipong, may lang kami nagsalo siyang isa kayang people, nag-emphasize nga last year pa na iya, fake news to siya. Kung baka ka lang bilang gawa na ibe, antes ito nagutso-kutso, kag ikaw man niya nga nagpamati, kaya make sure nga legit ang information. Kung hagad ka ng pati, bisang kasi malingin ang ulo mo, mapatay ka sa nervyos, hindi ka mapatay sa COVID, no? So, we highly encourage everyone to filter the information, to check it per me kung legit na siya ang ginabasa ninyo dira. Kag, most importantly, subong amusin basa lang tawa ko sino gahatag mo sang information. Kag kumatuod bala nga ang napagwa sini ang purpose is to labugay. Nga gubon tani na nalipay ka. Tani happy ka, tani hindi ka mapiktuan. Amo man lang na mo pangayo. Kay para at least ging gusto mo ni may mga tao gidya mo nga kinanglan gidya bala mangguba. Do happiness guro nila na nga mapanik ang tao. For ano? Anong purpose mo, di ba? Wala gid. Oh, correct. Imbis na bulig, nagbudugang ka sa problema. Amon gina pangabay gyapon namon nga hindi ka mapiktuhan. Isa pa gid, speaking of that, no, nablang there is a time para sa tanan niya butang. Kung politika ang issue, manog election naman. So dito kawas-was no kapit na. But for now, hindi niya kinanglan subong iya nga manglabugay kaya damo bala wadan ka buhi tungod sini. Hindi niya time niya para manglabugay ka sa politika because may time man niya para maglinaway ka mo dira sa politika. Correct. Now is the best time para magbuligay kita anay through giving mga essential nga information, mga vital nga information, motivate kita anay, buligay kita anay diri. And then when the time comes, nga hindi ta nagidya mag-combat man niya for politika, bahala, lapit naman lang, no? But for now, as much as possible, hindi kita na magpatalang because why kita kabalo kung anong impacts na sa kabuhi isang tao. May trauma na yung pumuluyo diya sa Bacolod. Even ako, natawa bala, pag ICQ daan niya, why bra, sirado ang mga mall, why jeep, why kasakyan, apektadong ubra mo, apektadong pamilya mo, di pa kaon, ang abi mo, yesterday, nagpangapi ko, may naupot yung OFW, grabe mo, siling mo, ang OFW, nang nagpuli lang, kaya tungkol hindi, why ang OFW is the breadwinner sa family. Correct. Kung tulukon mo nga, arik-ari lang kundi galantaw, doon sa why lang may katabo, panaogib la. Hindi magwanta ang sakripisyo subong because of this pandemic. Kapigaduhon. So siyang ginasaligan sa bilog yung pamilya, pati mga mama, papa, pati mga bata, pati mga utod, why income? All of a sudden, mga balay ako dito pang bawi mo. Ginapang withdraw ako no tanan niya property nga ginvest is supposed to be. So kadakos ang impact sa pamuluyo para mag-usika lang isang kutaw-kutaw dayang information. Kag damo ko dyan wadang kabuhi, damo inapatay sini. Kag mislead mo lang ang pamuluyo. So for now, the best time is to cooperate sa isa kag isa para ma-survive ta ni siya. Okay, dali lang gid. Why na kita time, no? Unahon ko na naiwa. Wala, ang 168, herbal dietary liquid supplement. Damo na gini nagatext akon kun din ini mabakal kag gabakal sila liwat. Si pre kuan sa Talisay
Sa Silay. Sa Hawayan, nagmuno gid sa sakon. Yung pre, nagbakal ko nami. Nabigi masa. Sa Suliton tanong, suliton ta. Ang gapa-advertise diri sa aton niya, ginatistingan ta gid. Kay personally, Gamit ta gid na ya. hindi mo tayo mag-endorse kung duwa itiyan na testingan niya. No? So ang 168 mabakal sa Mabakal sa Sincere Drugstore, Grace Pharmacy, kag sa Shopee kung online sila. Shopee. Damo ini mabuling mo nagapakusog ini sang Nixon tahom pre morning. Maayo gid migo ko. Nagabulig ini sa atong immune system, nagapabaskog ang maya-mayo ini sa kung ikaw ginaubo, sore throat. Gamamang pagbasa ko do kalaot ng ida daw. Nagapabaskog sang korason. Rich ini sa antioxidant, nagabulig ini sa pagpanubo sang blood pressure, naga-improve sang cholesterol level, nagapanubo sang triglyceride, sang kung bad cholesterol, mayara ini sang anti-cancer effect, inflammatory effect, kag nagapa-relax sa mga kapoy ni nga nerves. Mayara ini anti-diabetic properties. May vitamins A, C, B3, kag B6. Nagabulig ini sa inyo dysmenorrhea. Kung may gallstone kamo, kidney stone, kag sa inyo mga atay. Kung mayara makamo sang rheumatism, kag arthritis, nagabulig ini. Constipation, amuman, syempre, mayara ini sa ingredient nga tawa-tawa, which is mayo sa dengue. Sa masakit nga dengue. Uso subong in fairness ang dengue gabi subong amo man ang halalungan na. So pwede gid ini protection ini para sa dengue mainom nyo ini 2 ka kutsara sa aga sa ugto kag sa gabi sa presyo nga 90 pesos kamo protektado na. Kato naman ta kay 635. Ang 635 do nagabantog na gid predyo ining iya nga 635 cafe and car wash dira sa likod sang Panasonic sa may Helvetia. Nagligad to ang bakal kuno siya ni ano may kuha na siya kali ano mo ang motor ano nga kanselar ang dog grab food meron na nasa subong si 635 nga akon kamo mag online kamo kay ang pizza habalan nyo ko butigon ko hindi namit ang ilang nga pizza ang ila siguro nga nagaluto mayo gid ang mga ila sisig kag iban pa nga mga linuto samtang nagapa-car wash kamo nagapa-detail kamo may haraman sila sang kape. May mga banda-banda sila. Di siya makita. Makita ini sa likod sa Panasonic. Tupad gid sang kakalipati ko na ba sa hotel mo. Square. Why mas lagi pa advertise di mo? Ano pagkakalipat sa kinahanglan? Hindi, joke ko na yan. Anyway. Basta dira na siya sa likod sang Panasonic. Good morning sa kay Miss Sayoni Ferrari sa Panasonic. Very close na sa aton man, no? Because support kina sila sa city government before may ara kami dira mga New Year's countdown, no? Si Miss Sayoni Ferrari ang aton dira nga head sa Panasonic naga-support kina sa aton dira, no? All right. So before kita mag-end sa atong programa sa medyo bitino, may program next week. May program tawag guro, no? Meron. Easter Sunday. Easter Sunday, why na usually, no? Meron na. Meron niya, why na iya, untat ya. Meron na iya. Okay, anyway, enjoy sang inyo dirang Holy Week Lenten season, but emphasize lang gid naton nga ang celebration sang Holy Week is actually to reminisce, no, sa pag recall sang sacrifice, sang greatest nga love and sacrifice nga ginatag sang Ginoo sa ato, no. Kung tulokon tagid bala, no, padalman tagid siya ang dugo ni nga ubos, no, sang Ginoo through his son Jesus Christ. It was a supreme sacrifice. So ito tupong yang sakripisyong ginhimo before para magatag sang salvation sa aton. But ang iban lang ang mga especially mga millennials subong basi wise love ka chindigid kung anong ang purpose na anong reason na why we celebrate that. It is because the greatest love story, no, ever told din sa kalibutan happened sa amo sinang season Panyempo, no. So hindi ta sa pagalimtan and again a challenge lang gid sa aton yung mga tagpalamati, especially sa mga maginatubang subong mga pagtilaw, no, that siguro pinaka namin na nga reward sa aton yung buhi tayo after this pandemic. Correct. No, hamba ko gani buhi kita pagsulod sa pandemic sige doon tanga buhi magita pagkadula sina sa kalibutan, no, by observing proper health protocol and by holding on sa aton nya faith, no. Kablo kamo ang pinaka okay na siya nga may vaccine kita, but the greatest healer diri sa kalibutan is no other than ang si Jesus. Siya ginaya galing kati kung hindi ta magpati kung patihan ta lang gidya ang science, patihan ta gid lang yang kagulingon ta nga survival kapasidad
why man na problema imo man na iya. But ako ya personally sa akon nga life ya, I would like to manifest nga ang greatest healer ya sa life ko gidya ever since ya is ang Ginoo gidya. Sa aton. Si Jesus gidya. So I am making it a habit. Of course hindi mataya perfect gidya, no? But I am making it a habit personally. Nga kung may batsagon ko, even ara ko sa danger lang ang mga sitwasyon bula. First gid nga ginatawag ko ya Jesus name gidya. So we encourage our young people, especially mga young people naton, nga mga nga ginaagaw ang attention sang ML, ginaagaw sang social media ang attention, nga kung may time ka mo da maghampang ML, kung may time ka mo da nga mag sige that chat sa mga kung sino ang barkada o kung diskartihan nyo, gain nyo gamay time to discover Jesus. Namin ning Holy Week nga moment for you to know Him. Because, you know, if there's one thing nga hindi mo gid pakinulsulan, nga namin naami gid yang investment diri sa kalibutan, that is your faith. That is your personal relationship with Jesus Christ, no? Kaya kuya, whatever I have today is because of my faith. Why mo ko'y achievement kaya sa kabuhi ko? Amo tong topic tamo niya gabi, lamang coach la sa ako. Nag-speaker ko mo sa Monte Vista gapon, nag-speaker ko dito, gin-invite ako ni Kap Glo Tambasen. Hambal na kon si Lord, ano ka namon introduce? Ni ko actually, why gid mo kuya sang hindi man ko ay mako position product mo ko sa public school. I graduated in BCC, no? Nagdako makita sa squatter area dira sa Barangay 4. I mean, nothing really special about me. The only thing nga masigurado ko da is that pisan ko naging obedient man ko, kagway ko yan nag-hold on ko yan, why ko nag-let go sang faith ko yan, samtang nagadako kita. Gin-train kita yan nga mag-invest kita relasyon sa Ginoo, to talk to Him every single day, han sa gamay pata, anti nalabot ko ni siya. So, anong achievement ko sa kabuhi ko? Siguro, ang faith ko. Gin-develop ko siya. Although nagkasala kita every day, normal bilang isa katao, hindi mata perfect mo. You know, sa mind pa lang nga daan niya, sa gabi tayo, may aragi man tayo. Makasalagi na yan. Makasalagi tayo. Kagabit akong isa, wala pa na kasala, pero actually, But ang mercy, hindi ba takos ang mercy, kag love sang Ginoo sa aton, nga ginaguide kita gihapon, gina-provide gihapon ang glory para sa aton tanan. So, so personally, that is my personal manifestation, and I would like to encourage our young people, especially, no, nga to start you start investing subong, especially subong, while young, kay I am giving you a guarantee, 100% guarantee that with Jesus in our lives, no, may direction kita. Okay, very good. Karon kita ito to sa Live Jesus Desire. Oh, good morning. Ay, thank you gali isa kay Kwan, gin-share gid ni RJR Relay. Si Relay. Nagin siya lagid. Boss Rex! Rex, kay Alebrilla, si Yinia, nagapamati, gid dyan dungon. Thank you, gid. Ayan Golsam, Harold Maghari. Thank you, gid, sa pag-monitor subong aga. So, thank you, gid. Fruitful na naman ang atong Domingo. Despite nga kaladlokan sa stasyon. Diba? Enjoy ka mo sa inyong Lenten season, but bear in mind, kung madula na si COVID, tungkol sa ating cooperation, mas manami ang aton nga mangin kabuhi this year and next year. No? Yes. Hopefully. Buligay lang kita. Thank you very much. Why na kita sang time. Kita luwat next Sunday. Enjoy ang inyo dirang Lenten season. This is a time for us to reflect. Kung may pangayoon, kung last na kung may pangayoon, kung gali, isa man ang ano ba ng fasting bala nung. Isa na siya sa mga way man lang kung may gusto ka pangayoon, i-fastingan mo. Biblical man na siya. Kung may ara ka gina-pray, something for you, future plans mo be, or whatever, gusto mo i-achieve, try fasting at the same time. Kay effective man na siyang a way of ng answered prayer. No? Diyos tayo nga sacrifice. Yes. Maraming salamat sa inyo pag-upod sa aton sa Istorya Special every Sunday morning from 8 to 9. Kaupo dyan sa inyo kubos nga alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Kag, ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.